Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome sa iton Sabadong edisyon sang This Is My Life. Pebrero 22 tuig 2020. 22 na, dason semana tapos na ang bulan sang Pebrero. Anyway, sa karon man iya nga Sabado, syempre, ang aton pagpangamusta dira sa aton tag sa kapuluyan, magluwas sa aton mga suki nga sa mga merkado, sa aton man mga drivers, taxi drivers, mga drivers sa di pa sa nga jeep na kagkon syempre sa bisan sa mga pribado nga mga salakyan nga nagaupod sa aton karon nga hapon ang aton man pagpangamusta sa inyo. Ang pagpangamusta naton sa tag sa kapuluyan, syempre ara dirang aton mga elders, ang mga senior citizen, mga young at hearts, kamusta na kamo? Kagang aton man mga makulit, mga salawayon pero makalilingaw nga mga chikiting. Nakabulig, wala. Nagapasaway, wala. Okay lang, Tita We. Happy man kami ka nagtipon kami subong nga Sabado. Hasta pa na buwas. Okay, go lang. Kalit sa silak sang adlaw, sa kainit sang adlaw. Para sa atong sini mga linabhan dira. Especially sa mga school uniforms, sa mga office uniforms, kinanglanggit. Para buwas iya, maplastar na. Kay kung bisan gani, matapos na pagkahapon Sabado, magmala na yung ginakalitan na pagkagabi mo. Para Domingo, it's the family day. O pwedeng tag sa kamiyambro sang aton panimalay. Makaulo istorya, dugsing-dugsing, away-away, saway-saway, kung Domingo nga adlaw, kung ano lang ang tipunan. Di ba? Handom siyang tag sa pamilya ang maliphayon nga pagginawi sa sulod sang panimalay. Ang paghangpanay, pag-intsindihanay, ang pagpaumuray. Diba? Okay na Tita We, karon lain naman na ang lutsay. Anyway, sa karon iyang Sabado, Sabado, syempre, pahuway kita sa problema, no? Hindi kita magbasa problema, hindi kita magbasa sa sulat karon nga Sabado. Kag ano ang aton istoryahan sa karon nga Sabado, Tita Wilma? Tungod dason semana, mag-aumpisa ng Kwaresma, ang 40 days na, ang Kwaresma. Pag-umpisa sa Kwaresma, amo na siya ang adlaw sang Badlis o kun Ash Wednesday. Hindi man lipod sa aton. May mga pagbago tungod sa issue sa karon sa coronavirus 19 or COVID-19. So, ang aton man mga tumuluo sa simbahan Katolika, may mga pagbago man kay tiara ba lang hindi malikawan ang beso-beso, ang beso-beso, pagkamustahanay, kag pag-uyatay, hindi na siya malikawan. No? Bisan gani nakaumpisa na nga gina-explikaran sang aton mga kaparian, hindi gidya malikawan na, pero kinahanglan man may angot sa palaabuton nga mga events or mga activities sa simbahan Katolika, especially ang maabot iya nga as Wednesday sa madason nga semana Pebrero 26 ang pag-umpisa sang Kwaresma. Tiluyag may naton mabatian sa bahin sang aton simbahan Katolika na isa karon ka pari man ang aton maestorya online para sa pagpatpat kag pag-eksplikar kung ano mga pagbago sa adlaw sang Badlis sa maabot nga Pebrero 26, ano nang himuon, although nga nabalita naman naton there is Action Radio, balita naman national, mayugid nga may ara kita ya lokal nga mabatian halin sa itong sanisimbahan. Kag ang aton programa bukas man sa iban nga sekta, no? Sa ilaman mga celebration ko, may mga celebration kamo sa inyo sini church nga luyag man ninyo ipahibalo sa inyo mga tumuluo, bukas ang programa This Is My Life kay istorya ini sa aton kabuhi, kabahin ina sa aton kabuhi. Pwede man ninyo mapalayag diri sa aton programa This Is My Life. Wala kita diri sang pinilian. Tanan welcome sa aton sini programa man. Okay? Kaga karon aton man mangin na bisita ang isa ka pari. Istorya naton sa palabuton nga mga hilikuton sa maabot nga Kwaresma, sa pag-umpisa mismo sang Kwaresma sa Ash Wednesday, Amo na nga istoryahan karon nga hapon, kag kun may tiyempo kita ining mga
paano bala naton maprotektahan ang aton mga kabataan sa social media. Pag may time kita karon, labuto naton ina, if not may mga tiyempo pa, may mga panahon pa nga may istoryahay naton ina, ka importante gid ina para sa aton nga mga ginikanan sa mga lola kag lolo kung paano naton maproteksyonan ang aton mga kabataan sa social media. Ara lang kita gihapon kay daw hindi naman sila makontrol, hindi nakita kung kaisa makasaway, kung makamuno ikaw malain na ikaw. Oo, dako ang kapuslanan, di ba, sa social media, sa internet connection, titawe. Internet connection, kung may ara sa sulod sa panimalay, syempre, makasulod kita sa bisan diin nga website. So, kinahanglan lang daton dira iya guidance para sa aton mga anak. Syempre, ang ginahulat man adlaw-adlaw sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, inaiya kalingawan. Wala na yan naton ginaseryoso. Kag wala gid naghahambal si Tita Wilma nga amo ginay matabo sa imo karon nga adlaw kay tinabasi man sa mabasa naton nga horoscope nga dulong man naton ina bilang kalingawan sa inyo iya adlaw-adlaw dera. Nga kung kaisa makapayuhom amo na blang hambal ni Tita We, kung sa mga linuto panakot ina sa adlaw-adlaw naton nga hilikoton nga makayuhom digay makalangho makalaghong nga makakumod man kita, okay, relax lang kamo dira sa aton horoscope karon, plus pa sa aton mga maswerte nga mga numero kag ang aton man nga lucky caller. Siyempre sa inyo naman mga greetings karon, ara aton text hotline, ara man aton Facebook Live. Sa aton naman text hotline, ara ang 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Dira ninyo padalang inyo sini mga greetings kag sa aton man Facebook Live, basta ara kamo sa inyo Facebook account, bukas ina search nyo lang Action Radio Bacolod. Kag dira makita ninyo videos, my life, click ninyo ara si Tita Wilma, updanay kita tubtub tak na alas 3. Yes, Tita Wilma. Sa mga nagareklamo da sa liwat, no, kung mag-play kita music, especially ang aton opening song, kabalugig ka mo basta mag-play na ganing Heal Our Land, masiling ka mo, oh, this is my life na, kay Tita We na, di ba? Ato na iya palatandaan para sa inyo kung mag-play kita Heal Our Land, amo na ang aton opening song para sa aton program This Is My Life. Di sa aton mga kauturan na sa Facebook Live nga nagareklamo, ara na da sa upper right sang inyo sang camera sang aton sa ni live, ara na da basta mag-play ta music, nagagwa na da nga this portion of the program is muted due to copyright infringement policy nga kinahanglan sundon gid sang Action Radio Bacolod. Gets nyo? Okay na Okay, pero sa ato naman mga transistor radio, syempre, tanan-tanan, mabatian. Mabatian gid ninyo ina. Gani, relax lang kamo. Kag sa ato naman dugay-dugay mga winners para sa aton sini ikatatlo nga semana. Sang aton draw sa aton promo nga ACS Milyones 2020. Ang nasiling naton, gusto mo ba lang nga mangin milyonaryo ikaw? Hapos lang na, basta may mga ara lang kamo da basura na ipanawag nila mo, no? Ang mga basura sang ACS products, pareho sang unique toothpaste, chill bath soap, Pride detergent, smart dishwashing, Starwax floor wax, kag white rose kojic whitening soap na ang ila sina mga empty boxes, empty pouch, empty sachet, pwede na ito magamit bilang POP o kunang proof of purchase. Hapos lang gina kung may ara na tanak, ta tinlo papel, at tinlo nga papel, sulatan na ito sa kompleto na ito nga detalye, ngalan, edad, address, contact number kung may ara kagang inyo perma. Updan ninyo sa inyo POP, isulod ninyo sa white legal sized envelope. Sa aton gani, ordinaryo nga sobre, kundi puti na siya, ang long, hindi ang short. Ang long, kay kung short, hindi na pwede. Kinanglan long, white legal sized envelope, basta magambal, long na siya, nga puti nga envelope. Isulod, isilyo nyo na mayo, hindi magtalalabog, kung mag-ukay kung mag-draw na kay kung open sa ti magtalalabog na pag nabunutan kanugon, di ba? Wala unod. Okay. Pag na-seal na ninyo sang maayos sa likod sang sobre, ara, sulat nyo naman ang ato sini promo title. ACS Milyones 2020. Ang ginsulod nyo to nga POP account proof of purchase, let's say, empty box sang unique toothpaste. So, sulat nyo da
ACS Millionaires 2020, Unique Toothpaste, Action Radio Bacolod. Pwede na siya. May Bacolod gida, Action Radio Bacolod. Para naman na sa aton, 4th weekly draw. Ang matabo, every Saturday, upod man sang FDA representative, kag upod man sa aton station manager, if not ang aton sini promo officer si Miss Marnie, madraw na mabunot 3 ka mga winners nga magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. 1,500 pesos nga cash. Tag isa-isa na sila nga 3 nga makabaton. Kag pagkatapos mabunot pagid sang 10 ka mga winners sang ACS gift packs. ACS Products Gift Packs. Putsing ganon. Nasulod na ang mga produkto sang ACS. Amo nang inyo yabatunon 10 ka mga winners dira. So, para man sa inyo, ang mga wrappers sina, ang mga boxes sina, pwede mo ninyo magamit bilang proof of purchase. So, chancean nyo na may 13 na kita ka weekly draws antes ang aton grand draw on May 15, 2020. So, silingon, naka-3rd weekly draw na kita, may pulo pa kasabado. Agani, go. Kaya nga, the more entries you sent, the more chances of winning. Amon ada ang yabe. Kuti-kuti ka lang, sulat-sulat ka lang. May POP ka da, kwarta na kung matabo. Kung wala ka diswerte sa iton sa weekly draw, ay ba si ikaw ang maging milyonaryo sa iton grand draw? Kabay pa magdilang ang healthy tawa para sa inyo swerte. Okay na siya to, Wilma. Ay, ito na matahong nga lalentunon para man sa inyo tanan sa sininga hapon. From Martin Rivera, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang maganda
Para man sa inyo tanan, mga palangga na itong mga tagpalamati. Sa atin man mga late tuners, syempre welcome sa This Is My Life. Kag madamo gid nga salamat sa inyo. Aton oras alas 2:01 na. Pero nga aton man anay mga kauturan dira nga nagakinanglan o magakinanglan sa mga labas ka mga press ka nga mga bulak para man sa ilang mga pinalangga o kung sa ano man nga mga okasyon. Ara lang sa likod sa nga Bacolod Bay Center sa Ferrero Street ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede lang kamo dira makatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828 para man sa inyo mga pagkinahanglan. Kung gusto ninyo tapos na, humanan, arrange na, arigluhan nyo lang da si Maymay kag si Tintin over the phone o kung kadto man kamo personally dira sa likod sang Bacolod Bay Center. Likod ha, Ferrero Street. Okay, relax lang sa pagbalik man ni Tita Wilma upod man sa aton pag-istorya sa aton bisita nga pari pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahanumdom. Samsung Plus. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, Sakit sa kalawasan. tuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Alas 2:08 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma para naman sa iton healthy nga liver. Kinahanglan mintinahon naton ina. Gani kung ikaw may problema sa imo atay o galion gid naton ang pag-inom sang DTX 500 capsule para sa complete management sini. At tungod ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga mong nagatinlo sa aton atay. May mga active ingredients man siya, na phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Gani kung ikaw man may mga fatty liver ka o kung cirrhosis of the liver, pinakala pagid gani, no, kung mahulog pagid siya sa cancer of the liver. That's why nga suwastyo neton, mintinahon ninyo ang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar diri man sa among sa syudad sa Bacolod, pero pwede na kita maka-order online dulong pa mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Alas 2:10 na sa siningabahin. Dugay-dugay istorya hunta sa aton linya si Reverend Father Roselo Villarosa. Si Father Roselo Villarosa. In short, Father Siloy na nga itong tawag sa iya. Sa kay Father Siloy, siya na subarang chaplain sang Our Lady of the Miraculous Medal. Chaplaincy sa my home site. So, istorya ko natin si Father Villarosa karon nga hapon. Ang na-mentionar na ni Tita Wilma kaina na hanungod sa palaabuton nga pag-umpisa sang Kwarisma, sang aton sa ni Kwarisma nga ang palatandaan sa pag-usugod sang Kwarisma mong Ash Wednesday kun adlaw sang Badlis. So, mamangkot na dugay-dugay kay Father Siloy ang kay ti sa aton man nakuha nga balita, syempre sa
halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga hindi anay kita pag pahiran ha o badlisan sang abus sa agtang sa inahibaluon tagid nami gid ko mabatian naton sa isa ka alagad sang simbahan mismo diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So sa aton linya karon nga hapon si Reverend Father Roselo Villarosa. Father, mayong hapon. Ay mayong hapon, Tita Wilma, sa tanan naton nga mga tagpalamati sa Action Radio, mayong hapon sa iyo tanan. Oo, mayong hapon, Father. Father, una-una gid anay kay since manug Kwaresma na kita masugod na ina sa Pebrero 26, adason nga Miyerkules di mapabadlis gid ta sini anong matabo sini man? Simula gid Tita Wilma mahimo kundi ang simbahan Katolika nagaugyon gid no sa directive sang World Health Organization nga para lang maka-avoid kita sang direct nga body contact sa aton mga pumuluyo ug mga tumuluo agud malikawan ang paglaptas ning COVID no coronavirus. So nagasunod gid ang simbahan Katolika sa directive sina nga hindi lang anay kita paghit sang at ang aton kinaandan nagapaghit kita sang abo sa sagrado nga abo sa agtang sa aton nga mga tumuluo. So instead of it siling sang CBCP o Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ang ilang nga paghambal nga ashes will be sprinkled on the crown of the head, Tita Wilma. Oo, kung sayuron pa nang siguro wisik da sa may ang crown of the head is the yubon ang aton bla Tita Wilma nga yubon. Oo. Ayubon sa yubon kung inyo panadumduman sa pagbunyag sa aton dira man nalaga ni ginabutang sang pari ang lana sang krisma. So that also signifies nga pag sprinkle sang ashes naga-signify sang pag-umusang pagkagalingon sang repentance from sin. Na muna siya ang nagkahulugan sila Tita Wilma. Oo. Pero Father, ano gani ang magsiling kita? Anong palatandaan? Anong ano ang buot silingon kung nga agyang ginapatigayo naton ang Ash Wednesday? Ang pagpatigayo naton Tita Wilma sang Ash Wednesday nagapatimaan sang pagsugod sa aton 40 ka adlaw no nga sa ulog sang aton ginatawag yang Lenten season o kon Kwaresma. Nga ininapasad sa suno sa tatlo ka dalagko naton nga mga guidelines so ang self-control nga mong fasting kag abstinence. Ikaduha mo ni siya ang almsgiving which is a charity. Kag ang ikatatlo mo ni ang pagpangamuyo. Ang guideline sa aton dito Wilma nga ang fasting kag abstinence, ang fasting dapat sa isa ka season sang Kwaresma sa Good Friday kag Ash Wednesday. Sa duha ka adlaw nga reinforce gid strictly ang pag-obserbar sini no fasting dapat if you are 18 years old to 59 years old then you are required to observe this strictly no. Ang abstinensya which is a refrain from eating meat dapat from 14 years old pataas. Ang fasting niya Tito Wilma, meaning to say, sa isa ka adlaw, isa lang gid ang alawabor nga one full meal. One full meal ang i-fast dato, no? Fasting ta. Tapos ang all Fridays of Lent, amo na sa ang aton nga optional mo lang gani na no nga hindi magkaon sang karne o kung mag-observe man sang fasting. Pero ang official gid dito Wilma mo ning duha gid kadlaw ang Ash Wednesday kag Good Friday. Kay ang overall sa dito Wilma nga kahulugan sang Kwaresma minito sa 40 ka adlaw nga period of purification, period of preparation, period of reparation sa paghinulsol sa aton kasalanan bilang kabahin sa aton pagbuylog sa kasakit sa aton Ginoo sa Kristo agud kita makaangkon sang ginatawag naton nga pagkabanhaw. So pag ita mandate sa aton nga Catholic Bishops Conference of the Philippines nga sa kita kinaandan dito Wilma nga mga Katoliko bala nga kung mag-Biyernes Santo na. Oo, Father. Nag-venerate kita sang cross, kinahalokan naton ang Santo Injero, ang patayab lang lawas ni Kristo. Ginadumilian man subong ni sang simbahan Katolika. Ano nila matabo sina Father?
Ti gina-required na sa aton nga ma-genoflick or Genoflex make na lang. genoflick, magunito siya maluhod o kung ma-make a profound vow. As we venerate the cross and the Santo Entierro, Tita Wilma. Okay. Kag Father, hindi ba lang kung magkanta, mag-pray na ang Lord's Prayers, baka may namon, ginadumili naman ang pagkaptan na isang kamot, no? Amo gini ang pinakauna nga gin-mandate sa Catholic Friends of the Philippines, Tita Wilma, ng ang una gid ang Imperata, ang Oratio Imperata, pagpangabuyo. Ay kaduha mo ni ang pagdumili sa aton sa pag-uyatay sang kamot sa tion sang pag-amba sang amay namon sa pagmisa. Pag amo man na ang pagkalawat as much as possible, hindi na tayo magkalawat by mouth, kundi by hand lang. Sa matter of fact, Tita Wilma, halin pa ang February, as far as I know, from February 17 to 28, ang Singapore, ang Hong Kong, and other places sa Asia. Okay. Nag-Israel, Tita Wilma, wala nag-Israel na misa, no any religious activities at all, just for the sake of protecting the people from the INCOV. So amo na sa subong kalala abis ang kahimpangan nga so much so nga bisan ang misa ginpauntat lang anay sang ilay nga mga obispo. Pero diri sa Pilipinas although we know nga by record tatlo naman kabilog ang nagkalamatay sang INCOV diri sa aton pungsod. So amo na ang so far mo pala na yung dira pa lang kita asta sa mandate sa aton nga Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sige, Father. So, salamat sa informasyon, Father. At least, balang aton mga tumulo sa Simbahan Katolika, subong pa lang, nakahibalo na kung ano pagin ang dugang kag dapat himuon sa palaabuton nga Lenten season, sa Kwaresma mismo. Okay, Father. Madamo nga salamat. May luyag ka pa ipalabot sa aton mga tumulo sa palaabuton nga Kwaresma? Sige, salamat gid Tita Wilma, kagabay pa sa tanan ng mga Katoliko, dapat tanawon nato ining sumugod sa Ash Wednesday, nagasugod ang adlaw nga sa diin kita luwat nagatulok sa aton kagalingon nga ginpalangga kita sang Dios sa ginpanginmatyan sa cross. Kani bilang balik naton sang di matungkad nga pahigugma sang Dios sa mga aton man personal nga paghinulso sa aton mga sala. Magpangumpisar kita sa aton mga sala, padayon kita magpangamuyo, kag magpractice ang pagkamaalwan sa aton isig katao, kaya mo niya ang ginapaabot sang Dios sa aton, kag ang paghimo sa mga maayo. So kabay pa nga mangin balaan kag makahulugan ini para sa aton tanan. Madamo nga salamat, Father Roselio Villarosa, sa imo liwat pagpahinumdum sa aton mga tumulo. Thank you, Tita Wilma. Okay, madamo yan. Mga salamat. God bless too. Okay, so ato na nasugilanon si Reverend Father Roselio Villarosa sa Our Lady of the Miraculous Medal sang home site na Bacolod City. Father, may damogin nga salamat. Ang tuyo man lang ni Tita Wilma nga pagsugilanon kag pag-interview sa isa ka alagad sang simbahan nami gid pamatian mo. So actually ang una-una gini pagwa gid sining INCOV nga ini o kon COVID-19 nga gintawag sang World Health Organization sa karon na coronavirus disease 19, COVID-19 na in short. Ang una-una gini atong pagpagwa sang Oratio Imperata, ang pagpangamuyo o pangamuyo batok sa coronavirus nga hindi na maglapta kung pwede pa man lang buligan man ang mga nagapatigayon sa mga pagtuon kung paano ini matapna kag maproteksyonan man ang aton mga kauturan nga may mga balatian nga para nga hindi maglapta ini kag hindi mahalitan hindi lang ang mga Filipinos kundi ang bugos nga katawhan sa bugos man nga kalibutan. So pagkatapos sina ang pag-uyatay gid man niya sang kamot kasami ba hindi sa simbahan Katolika sa mga Katoliko no di ba pangamuyo kita sang amay namon o kun mag-pray kita o kun magpangamuyo or magkanta kita sang amay namon or Lord's Prayer di ba lang nagauyatay gid kita sang kamot una gid ina nga ginpauntat anay ang ginahimo tay is takupuntang kamot-butang sa dughan ta duha kag magduko kag magpangamuyo or mag-ambas sang Lord's Prayer subong tungod man sining coronavirus na hambal magani ni Father Siloy no nga sa iban gani nga pungsod let's say dito sa Singapore sa Malaysia waay na sila gin temporary anay gid nga gin pauntat ang misa sa mga simbahan tungod sining coronavirus diri sa aton tungod ang confirmed kid man
tatlo iya kakaso kaya sabihin isa dito ang napatay na gidman. Ginapahalong gidman kita. No? Ginapahalong kita sa Department of Health nga kinahanglan, let's say kung ikaw ang may ginabulubat sa kaugalingon mo, kinanglan proteksyonan mo, kinanglan ikaw magtabon sa imo mga ilong, kag mintinahon mo gid ang katinlo, di ba? Hindi lang sa mga maginabatyag, kundi ang tagsa-tagsa sa aton. Himuon ginaton ina. Kag masiling ng kamuguro ng si Tawi, uli anon kay do halos adlaw-adlaw balik-balik na ni Tita Wilma ang pagpanilo sa aton kaugalingon kag paghatag proteksyon against sining coronavirus. Pero bahala na, basta importante ako nagapahinumduman sa inyo adlaw-adlaw. Kag sa dugang pagid kun in observance naman sa Lenten season o kung sa Kwarisma na, isa pa na sa naobserbahan natin sa simbahan, di balak, pag magsulod ka sa simbahan, ma-sign of the cross kami, ara the holy water nga nabutang. Ginapalikaw na anay, ha? Kaya ti, saw tada aton tudlo mahimo ta sign of the cross ti damot kamot ang maagi dira ti likaw anay ina kag sa pilaman ka mga hilikuton sa simbahan, especially ang paghalok sa krus inang pagkatapos na bala sa pag-Huwebes Santo sang hapon. Pagkatapos nada sang ginapatigayon nga misa, di ba? May ara halok sa krus, ti hindi kita anay maghalok. Kundi kung pwede ma-half bow kita, if not naman magluhod bilang paghatag man respeto. Pwede. Kagliwat man nga ginpahinumdum ni Father Roselo Villarosa sa aton ang pag-practice ang abstinence kag fasting. Ang pwede ni nga magka-fasting 18 to 19 years old, pinaka-importante, pwede ka patigayon sini sa adlaw sang badlis. Sa Ash Wednesday kag sa Good Friday na amo ginang pinaka-importante nga duha ka adlaw, Biyernes Santo kag Miyerkules Badles. Kag pwede da mga 18 anyos, tubtub 59 anyos, di kaya na nila mag-fasting, di ba? So, sa liwat may angot man sina aton ginapasalamatan si Father Roselo Villarosa, in short si Father Siloy, no? Sa liwat Father Siloy, sa ngalan man sang amon management sang Action Radio Bacolod, may damo nga salamat. Alas 2:24, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, no? Ang nagaisahan nun nga supplement himo alin sa Pilipinas nga may FDA seal of approval. Ining 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig ina para nga hindi ka makaangkon sang kidney stone o kung bato sa kidney. Kay nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may klase iya sang alkaline nga sa diin nagabulig sa pag-neutralize sang nagaamat-amat tig-a nga acid sa aton lawas. Di kung mag-amat-amat na siya tig-a, magtig-a na siya, amo na siya maging bato na siya. Problema ina sa aton, especially sa aton kidney. Hindi ta na iya pagpasugtan. Padayon kita kag sige-sige sa pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kay para kung may ara na ginman nga nagaporma, amat-amat niya nga tunawon kag pagwaon sa aton lawas. Tibag, isa lang gid ka tibag adlaw-adlaw, pwede na ina. May isa ikaw katasa nga mainit nga tubig o kung tubtub pa, isa ka litro nga mainit nga tubig, pusla naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Buot silingon, hindi lang ikaw isa maka-enjoy sang benefits sini, kundi buwasin nga pamilya. Kinanglan maging smart kita, maging fit and healthy, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pwede na babakal man dira sa nagkalain-lain nga mga drugstore sa inyong lugar, dili man sa amon sa syudad sang Bacolod, ada available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy.
Yes, kay Sir Emmanuel Miraflores Cuales. Hello, sir. Good afternoon. Thank you so much. Kamusta na ikaw? Ha? Kay Diana Consolacion, Mami Dayan, mayong hapon. Kay Daddy Boy, dera. Sa may Isabela, sa tanan nga mga taga Isabela, mayong hapon. Sa bagusgid nga pamilya Consolacion, mayong hapon gid. Kay Mami Pilar, kay Nanay Dayan, mayong hapon lang dera sa inyo tanan. Good afternoon, Ate. Watching live watching live in Qatar. Greet lang ko sa mayong hapon sa akon mapinalanggaon nga tatay. Pwede Cuales sa sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City from Maui. Okay. Miss Heaven Heaven, salamat man ha. Ara ka gidara always man. Salamat gid sa imo. Yasit adjud yugnap. Hello. Ay, nga mga anak. Good na nun, Tita Wilma Tamyaw lang, Mr. Melili Oligo live sa imo sa This Is My Life. Salamat man kay Tuto Andro Juanitas, good afternoon to sa imo man, salamat kag kay Inday Mary Grace Eugenio Formin, salamat man kay Jose Mungcal Turilla. Good afternoon Tito Wega, pamatigid kami sa imo na a family makalisang permigid kami gapamati Simo, favorite ko gid imo mga stories. Thank you, Eustacia Marie Macalisang. Kay Ching Panaligan man, palihog lang tita, tamyong mayong hapon kay tita Mirna, nga nagapanahi kay Lula Climen, no? Lula Climen, kay Nanay Luz, kay Bibek. Thanks gid tita, kay Apong Alagos. Damo sa ila. Kag kasubong man kay Ed Hilado, salamat gid sa family garbo lang da kuno sa Kabangkalan, mayong hapon. Kag salamat man. And of course, good afternoon Tito Wega, monitor kami di Subong sa San Enrique. Happy Fiesta lang sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Buwas nga adlaw, February 23, 2020. Halin ina kay Joseph Pacifico. Alas 2:20 siya, ti Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang dang iban nga mga greetings. Balikan lang na karon ni Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Standard Time, alas 2:30 na.
Kag syempre man padayon si Tita Wilma sa pangalagad sa This Is My Life. Ang ato na celebrity kojic soap, syempre, ang habon nga pampaputi, pampakinis, pampahamis ang inyo siniskin. Halin sa guya, pagkadto sa lawas. Ang celebrity kojic soap, of course, may kojic acid, nga mong pinaka-accepted worldwide sa karon. Very effective. Nami siya sa mga wrinkles, sa mga freckles, sa mga pinalian sang inyo mga punggod, sa inyo siniguya, na sa mga pikas-pikas na bilang pintok-pintok na sa inyo guya, may ara sa dugan, may ara sa butkon, pwede ina mapaklasang celebrity kojic soap kag mga pinalian man sa inyong mga legs dira para mangin mahamis kag mangin makinis kag maangkon man ninyo ang fair complexion. Kung may problema ninyo pampaputi sa inyo sinisiko, sa inyo tuhod, sa inyo man bukong-bukong sang tiinyo bala tiil kung magpungko ka mo kapin pa pala pungko ka nga naga-cross imo legs ang buko-buko ginabala then kaysa naga-itom ina siya or nagadulong na siya kung gusto mo nga magputi na siya pareho sang imo nga skin gamitan mo celebrity kojic soap imo underarm o kung imo ilok gusto mo nga mangin makinis kag mapino flawless celebrity kojic soap ang aton dira sabat para sa imo amo lang na iyang himuon mo habunan mo sa celebrity kojic soap halin sa ulo halin sa imo guyak mo tawi man halin sa imo guya pakadto sa imo sini batis pakadto sa imo sini legs amo na yang may importante naton dira nga himuon okay ipabilin mo sa sulod sa isa tubtub 3 ka minutos antes mo man bunlawan syempre celebrity kojic soap pwede na mabakal sa mga tindahan o kung butika man sa inyo lugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod pwede mabakal sa mga butika sa Tubang, kay kilid sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ara sa may MIMS Pharmacy, sa may Pacific Pharmacy, sa JDN Pharmacy, sa RX Troy Drugstore, kay Farmasya Caro, sa Jex Marketing and Hamtang sa idalom lang sa Action Radio. Arada kay Miss Eva Sangko. Kag diraman sa may binalbagan sa Triple K Pharmacy, Farmasya Carmencita kay GBX Pharmacy. Kag sa binalbagan, mayong hapon lang dira, na? Mayong hapon lang dira sa Pamilya Lau, especially kay nang Betty, mayong hapon, kag madam, ugin nga salamat. Okay, kay Inday Liza Pabilona, mayong hapon lang dira. Salamat gid kag kay Kim Poy. Wala sila gapamati kag nagaupod man sa aton live. Salamat gid sa inyo. Kay watching from the mom patamyaw sa akong mga pamilya Romano and Moraca family, Ate Moraca Roman. I miss you, Bacolod. Watching from the mom. Patamyaw ko sa mga tupad bahay ko da sa araw. Sa may Vista Alegre. Sa mga taga Vista Alegre, dira mayong hapon. Kag Tita Wilma, pwede mapa-shoutout si Mama. Tita Sarnatis ng Barangay Kubay, nagahigda subong sa Tianggi. Kag nagapamatigid sang inyo programa. Madamo gid nga salamat. Okay, salamat man Kay-action na Percival, mayong hapon, salamat gid. Gaylay-hilay siya sa dalom sang puno sang mangga, palipas oras kag hibubunot. Ay, abaw nagahibubunot. Nga nagaisahanon sa kabuhi. Abaw, nag-emote ka naman. Hello, Tito We, pwede mo ma-plug number ko. Inday Chinlu, kabalo ko kang naga-monitor. Hindi ta pwede ka pangayo textmate on air paagi sa aton Facebook Live. Kinahanglan agi ka sa aton sininga text hotline kidira kita nagabasa ang inyong ginagamit nga cellphone number sa pag-text sa atong text hotline sa pagpangayo sang textmate dira naton ginabasi sunod kita sa aton patakaran okay salamat gid alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time ang aton mga winners sa nagsiplatan ko dibi sa itong text hotline titawi paliyubi sa mga winners sa sa ACS okay sa ACS Millones 2020 na itong nga mga winners okay para sa itong third weekly draw sa itong mga winners congratulations ining tatlo nga ini magabaton sa tag 1,500 pesos nga cash congratulations kay Cheryl Annalyn Camering
sang Lichunan Village, Barangay Cabug, Bacolod City. Ang iya siya proof of purchase smart dishwashing. Kay Giselle Las Piñas, sang Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang iya POP Pride Detergent. Kay Elizabeth Barrientos, congratulations man. Sang Purok Sigay, Barangay Magsungay, Bacolod City. Pride Detergent ang iya nga POP nga gingamit. Ini sila nga tatlo, magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. Kung mag-claim kamo sang inyo sini nga cash prize, kinahanglan preparar nyo nga daan, duhan ninyo ka valid ID. Duha ka valid ID na pa-Xerox or na pa-photocopy nyo nga daan para hindi na kayo magsaka pa na og diretso. Pwede nyo mag-claim during office hours, Monday until Friday, 8 a.m. to 5 p.m. Kag sa ito naman mga gift pack winners sa karon iya nga third weekly draw, ang pulo nga ini, magabaton sang gift pack ay produkto sang ACS dito, di ba? Si Kizia Gabuya sang Alunan Baybay, Bacolod City, si Romy Pacto sang Acacia Gargato Hinigaran, Bacolod City, si Herminia Luesta sang Litsunan Village, Barangay Cabug, Bacolod City. Ini sila nga tatlo ang ila POP Smart Dishwashing. Ang ikaapat naman si Rodeline Europa sa Alunan Baybay, Bacolod City, si Arnold B. Villar sang Black 5 Lot 3 Paglaon Village, Bacolod City, Negros Occidental, si Maricel D. Ignacio, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, Negros Occidental, si Marilo Ibarte sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ini sila nga apat ang ila proof of purchase pareho. Pride Detergent. Kag ang ikawalo nga winner sa nga gift pack, si Marilo Ibarte sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Yes, tapos na natawid. Si Marites Jimenea sang Purok Magsungay, Bacolod City. Mary Mar Cuesta sang Purok Litsunan, Barangay Cabug, Bacolod City. Sila na duha ang ilang nga gingamit nga POP Smart Dishwashing. Kag ang katapusan nga magabaton sang gift pack, Antonio de la Pedra sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang iya sini nga POP Pride Detergent. Notice nyo, no? Inog habon para panghugas pinggan kag kaserola, kaldero, kag ang habon panglaba, among pinakadamo gid nga entries. Damo mo ba kung magsaka sila nga makagapon lang nga daan, obserbahan ko ana gadino koy dukoy guyod sang kadalag ko nga sako pasaka, ang isa ga tulod pa ibaw, ang isa ga guyod pa ibabaw. Perte gid kadamo. That's why nga para wala bala imposible. Kaysa gani iban duha tatlo lang gani ila entry, mabunutan papaswerte gid kung swerte mo nga madaog ka gid. So hingagaw naman ninyong inyong mga entries para sa fourth weekly draw masunod iya nga Sabado. Ipon lang sa atong sini mga gamiton nga mga proof of purchase na siling sulito ni Tita Wilma, produkto sang ACS, Unique Toothpaste, Shield Bath Soap, Pride Detergent, Smart Dishwashing, Star Wax Floor Wax, kag White Rose Kojic Whitening Soap. Alas 2:39, Action Radio Philippine Standard Time. Magbalik si Tita Wilma, ma-horoscope na kita pagkatapos ng aton commercial break. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suple.
Action Radio Philippine Standard Time. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical kagula man sa malay na side effects para sa aton ikaayong lawas. The best immune system booster, pinakamayo man nga cleanser kag regulator sa aton dugo, especially sa aton blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar, sa inyo man uric acid, sodium kag potassium, na kinanglan malimpyuhan gid yang aton bugos nga lawas para mga manami aton pamatyagan. Kag kun mga nagalipat-lipat na problema bi memory. Ang memorya, especially kung ikaw nag-edad-edad na, kag sa aton man mga estudyante, para nga mabuksan, magkabugtaw ang inyo sini mga utok, ang inyong mga kaugatan, ma-alert bala kung nag-lecture si Miss, ma-absorb ninyo, kaya hindi ninyo malipatan. Kag kung magtuon ka mo before examination, mahapos para sa inyo. Kaya nga, Dr. Pinoy Squalene Capsule, makahatag sang 80% nga fatty acid nga kinahanglanon gid sang aton utok para ini mangin active. So, sa palawangkutanon man sa aton produkto kag sa inyo ginabatya garang aton Dr. Pinoy hotline 441-1299 kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopwas, Mandalagan. Mapakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ada available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Dira kay Tuto Kimpoy mayong hapon lang dira siling ni Tuto Kimpoy di nagkakayo na nadula ta galantaw kami diri sa imo live upod ko si Tita Bibing kag si Mama Coronia about ti Mayo gid salamat gid sa inyo ha. Tita We, please pag-greet sa Lola Floring, happy 80th birthday niya. Wow, 80 gid siya ha. Lola Floring, happy 80th birthday. Halin kay Emerald. Agwit ko dayon ta si Ta Arlene Alfaro May Sugaton. Kay Chay Lorna sa ilanan day Laura. Rinia Sanchez kag sila ni Chay Sanyang. Salamat gid. Sa San Enrique ini. Hindi ko magsala dira sa Obos, Sitio Obos. Okay, mayong hapon lang sa inyo tanan. Akon mahal nga asawa, ginitamyaw ko man sa Manta Helvison, dira sa Gimbal, Iloilo. Gapamati gina siya permi ang great Elmer Loston, taga Santa Rosa, Laguna. Salamat, Tita We. Salamat man sa imo. Erwin Gonzalez, monitor lang ko. Thanks, gid. Salamat man sa imo. Martin Aliling, kag... yes, kay Anthony Jones Havilio Sibiano. Good afternoon lang. Monitor lang paminayawan kawayan. Gapahuway-huway kay bago lang tapos draft sang akon research. Okay, pahuway-huway kagatuon maayo to ha. Good luck sa imo ha. Yes, kabay pa nga makapadayon ka sa college basta gabakas lang ya to okay ginaya. Dira man sa Lagran hala Carlota kay Teresita Quinto. Salamat gid. Relax ta na ato na horoscope. Ubos naman gawin aton oras. Sa mga nagahulat sa ilang horoscope, bantayang inyo zodiac sign para karon nga adlaw Sabado, Pebrero 22, tuig 2020. Una-una naton ang zodiac sign nga Pisces. Pebrero 19, tubtob Marso 20, ang imo horoscope, ang gamay nga problema sa imo palangga, hindi mo dapat dalon. Tubtob sa imo ginaobrahan. Pisces, isa kalikom, ang dawala mo gid gina-expectar nga madiskubrihan karon nga adlaw. Likawan mo dang away-away kay basi kon magresulta bala sa sungguranay kag ba pila ka adlaw, pila ka semana kag bulan pa ha. Hindi mo man pag-ipamilit ang imo kaugalingon kon may pagpangduha-duha ikaw sa isa ka sitwasyon. Mga maswerte mo nga mga numero 11, 29, 39, 41 kag 43. Lucky color oak brown. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, huo Aryan, ang kuna, ang katawhay sa imo balatyagon, ang kuna, ang paghangop, kay nga malapit ikaw karon nga adlaw sa mga tawo nga mga sunluganon. Kag sa mga tawo nga irritable. Hindi ka man magpadali-dali. Ipakita mo man nga malawig ang imo pasensya. Likawan mo man ang magpangako, kag likawan mo ang mangako. Mga maswerte mga numero, 14, 9, 32, 33, kag 45. Lucky color pink.
Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Bawdo Mayo, gid pamatsyag mo subong nga Sabado iya Taurian. Kung nami imo pamatsyag buot silingon tanan mga trabaho subong nga adlaw matapos mo gyud. Isa katawag halin sa imo pinalangga ang makadugang sang kalipay nga imo nabatyagan. So meaning happy ka today kag matawhay ang sulod sang inyo puluyan. Taurus, maswerte mo nga mga numero 15, 20, 25, 33 kag 34. Lucky color green. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21, halong ka. Halong Gemini, tungod medyo mabugat sa imo sa karon nga makahimo sang sala. Ha? Ang mga sala nga nahimo mo sa mga nakaligad, may posibilidad nga masulit pa. May kaayuhan ka nga maangkon karon nga adlaw kung positibo ang ara sa pensar mo. May swerte mo nga mga numero 3, 15, 30, 40, kag 41. Lucky color na yung green. Kag sa mga Cancer naman, Hulyo 22 o kung Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Makahatag sa imo sang kalipay ng imo paglingaw-lingaw pero likawan mo ang sobrang nga gasto, Cancer. Importante, plano ikaw sa bagay nga gusto mo umpisahan. Makabulig man sa imo ang isa mo kasuod nga abyan sa imo ginaangkon nga problema. Maswerte mo nga mga numero 13, 22, 39, 40, kag 42. Lucky color aqua blue. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mga pamilya mo, kapamilya mo, mga abyan mo, hapos ka lang pakigbagayan. Kag tungod man sina, mangin mabakod ang inyo relasyon sa sulod sang inyo puluyan. Matawhay, wala problema ang dalagan sa imo mga trabaho karon nga adlaw. Sa mga singles niya siguro nga Leo, na bag-o nga love ang makasulod sa pensar mo, may bag-o nga paghigugma nga watubo sa balatyagon mo, nga mo na makapagamo sa pensar mo kag dughan mo. Maswerte mo nga mga numero 7, 13, 22, 35, kag 39. Lucky color, brown. Nabatian ang unang bahin sa aton pagbasa sa inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa aton horoscope. Balik si Tita Wilma sa dugang pa pagkatapos ang aton commercial break.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Yes, padayon sa gihapon si Tita Wilma. Dugay-dugay lang ta mga pia. Ha? Kalitan ta niya ng aton mga talamyawon. Mabawi gid si Tita We sa inyo from Rastanurak, Kingdom of Saudi Arabia. Tita Wilma, patamyaw sa akon asawa Rocky, kag sa akon duha ka bata. Si Ate RB kag AA, salamat gid halin kay Bon Castillon Sintos. Pa-shout out lang sa family ko Ugatis kag Dorio family sa Negros Oriental. Suki mo gid sila permi. Nagapamati sila sa imo. Halin kay Mila Dorio Ugatis. May damo gid nga salamat mayong hapon man sa imo. Kag Mercy Aguado, yes. Tawe, miss you, Tita Palihog Palangga, man akong panulok man. Palihog ako tamyaw kay Nanay Perla Cadido, 93 years old. Favorite sige ka na. Nagakurukadlaw, gina siya, Tita We. Palihog lang tamyaw sa iya. Ang nagatamyaw Mercy sang Park Place, Imos, Cavite. Salamat gid, Tita. Rimar Hicano Haliasgo, salamat gid. Sa mga taga-sityo Lupa, Barangay Sagang, La Castillana, Ginet Hamyaw gid ni Remar. Salamat gid ha, kag iyas bisan paano. Romeo Rodriguez, mayong hapon po tamyaw ko sa nanay ko si Didang de los Santos, salamat gid. Don't you notice how hopelessly I'm lost? Yeah, ready ako sila niya. Action Wilma, good PM. Tamyaw lihog sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Suki, ginisa nga daan. 3320, sakto to 3328. Tito We, greet ko lang si Naning Charism or Charisma. Sa sila'y sa tihalin kay bagi. Kainin mo number line man mabutang sa punta nami. Si mo, biktima. Ano pa si Tami? Ba? Okay, Tapaki-greet bulangan, boys La Castillana, Panong Pani Bogart, Duardo to my friend Reynold, Lynette Perol, magyong hapon from Linlin, sang Kabakungan, 0496, ang mga taga-Agora Public Market sa La Carlota, dira mayong hapon sa inyo, tenan. Dira kay Gingging Perez, salamat mayong hapon sa inyo, Carmen. Sa inyo, dira tanan. Good PM, Tita Wilma, tamyaw ko lang family, Hilasyo, Ancatasio, family, kag sa ila, Mama Virgie kag Papa Lando si Renelyn sa Santos. Okay. May damo nga salamat. Basiling ni Enday Lani ho. Mayong hapon tawi, nagapamati ako sa program mo bisan nagapangarumbot ako habol sa katungnaw. More power to your program 6609. Tugnaw da sa inyo gid kaayo ha. About Never knowing my right foot from my left, my hat 2973, kung wala ikaw himuon, magpahimunong ikaw. Ha? Mga wala pulos, among imo. Okay. Pero kung kalipayan mo na to, okay, gina to ha? Okay. Alas 2:56, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magapadayon sa pagbasa sang nabilin na ito nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Virgo na kita, Tita Wilma. Sa mga Virgonian, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. May maayo nga palatandaan na tungod sa paghigugma sa mga singles ini nga mga Virgo. May paindam nga problema nga matabo. Halin sa imo pamilya o kon sa inyo man puluyan. Isa mo kaabyan na magapangay isang bulig sa imo. Di gani mangayo sa imo advice, di gani mahulam sa imo kwarta. Maswanti mo nga mga numero Virgo 11, 22, 33, 37 kag 40. Jade green is your lucky color. Libra, Setyembre 24, tubtob Setyembre 23. Paminsaron mo gid anay, Libra, antes ka magpadayon sa desisyon nga dapat mo himuon. Kung mag-a-apply ka man sa trabaho, mas namigin man, timprano mo pa inayay. Follow up kay sigurado, mabaton gid ikaw, basta husto nga posisyon ang imo gin-applyan. Mas wanti mo nga mga numero 3, 17, 26, 30, kag 42. Electric blue is your lucky color.
Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. 22? Batuna ko nakasala ka, Scorpio. Na? Batuna ko nakasala ka, maangkon mo dayon ang kataway sang imo walatyagon. Importante man ang nagatinguha. So, magtinguha ka, Scorpio. Ang panugyan kung advice nga mabaton mo kung gusto mo nga ikonsiderar, kinahanglan tunaan mo gid anay sang maayo. Mga maswati mo nga mga numero 2-10, 17-23 kag 40. Lucky color, orange. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, ginaangkon mo karon nga adlaw kapagsik pero dali ka manginit karon nga adlaw. Madali ikaw mangakig. Abi mo sungguranay kag hinakit ang maangkon kung hindi mo pag ipakita ang imo pagkamatinawhayon kag ang imo pagka mapainubuson. Maswati mo nga mga numero 9, 18, 27, 36 kag 40. Lucky color, bold yellow. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19, yung sa mga Capricornian. Ginaangkon mo subong ang kapinasahi sang ang kapinasahi nga kaabtik sang imo paminsaron sa pagtuon. Kag makatawag man sa igtalupangod sa imo masugilanon para nga ikaw pamatian. Kag mahimo mo man nga makombenser ang bisan mga makulit o kon mga tao nga makitid ang pensan. Mga maswerte mga numero 8, 24, 34, 35 kag 38. Lucky color mint green. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Kung pwede pa lang hambal sa imo horoscope, hambala, suno sa imo horoscope. Likawan mo anay ang mga chismoso, mga chismosa, mga pakialamero, mga pakialamera, na walang himuon kuning magbantay sa ila pareho. Likawan mo na anay para nga hindi kaya maulamid sa gamo. Kag isa pagid, tagai importansya ang imo ikaayong lawas. Problema sa inyo puluyan, problema sa trabaho, arigluha sa gilayon, kag hindi pagpawalain. Mga maswati mo nga mga numero 6, 19, 25, 37, kag 44. Lucky color sky blue. Nabatian naton tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope, dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ralphred's green coffee ay double action antioxidant, meaning Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Yes, padayon man si Tita Wilma nga ito na coffee break. Upod man nga itong Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla kag suwabe ang sabor. Ang kafe nga himo halin sa balunggay, soya kag Xanthone. May kape ka na, may bulong ka pa. Pero tandaan nyo lang, sa isa katasas ang Xanthone Plus Coffee Mix ngayon mo mainom, may mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber pa ikaw nga makuha. Benepisyo para sa imo ikaayong lawas. May insoluble fiber, nagabulig ina sa pagtinlo sa aton colon, sa aton tinai. Kag kung ikaw gusto, ikaw wala kagapangapi, pero gusto mo man magpangapi, galing kay ang imo acid nagasaka. Or if not, nagapalpitate ka, nagadasig ko ba imo dulunggan, ang imo dugan, nagadasig ko ba ang imo nga dugan, ang iba naman may mga tingling na ba nga mabatyagan, nga inang daw mga pang tuslok-tuslok ang imo, sini nga unod, try mo ba lang Xanthone Plus Coffee Mix, kaya ko katuon pangapi. Na-overcome ko na. So, Xanthone Plus Coffee Mix, pwede na ito mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo lugar kag sa amon man diri sa siyudad sang Bacolod, pero pwede kita na makabakal online, pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page, ma-deliver pa sa aton mismo puluyan. Pero tandaan lang ginaton nga ang Xanthone Plus Coffee Mix, ang authorized online distributor sini amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag syempre Klinika di Alternativo Medicina.
Kay Jo Marie Pormentira, drama yung hapon, palihog lang kay Chin Perez, taaga monitor siya subong diri sa may binalbagan. Paamo ka na balaw. Okay, let's stress siya, Tina. Tiunas yung pagpaalam ni Tita Wilma. Sa karon iya nga Sabado nga edisyon, sa This Is My Life. Kaya nga ito naman quote of the day nagasiling, at the end of the day, life should ask us, are you sure you want to save the changes? I can't say goodbye to no matter how I try, you're such a part of me. Alas 3:08 na Action Radio Philippine Standard Time. I would die. Kag syempre man, si Tita Wilma nagapaalam sa inyo, kag nagapasalamat sa mga wala natong nalabutan nga mga mensay, pasensya lang. Forever. Salamat sa mga partners ko sa Technical Control Action, Oliver Pazon, upod man ni Action, Elray Dutilios. Kag sa ngalan man sa amon Station Manager Action noon, hindi mali magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapaalam sa Lunes na naman. So, happy weekend, happy Sunday para Buwask, and happy Family Day. Stand by na sa may taong nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company, sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.